Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 25, 2025. Mga LGU nagsuspend ang face-to-face nga klase. 3 ka LGU may work suspension bangod sa malain nga panahon. Northern Negros napaidalom sa signal number 1. Patrolman kagupon sini arestado matapos ginaligar magbaligya sang pusil sa La Castellana. Sales sa day 1 sa Negros Trade Fair yara sa 7.4 million pesos. At sa good vibes mga board passers ng Riverside College gin-treat sa isa ka lunch buffet bilang selebrasyon sang ilag kadalagan. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, biyahe sa pila ka mga pantalan sa norte nga bahin sa Negros Occidental, kanselado. Coast Guard on alert na. Bangod sa malain nga panahon dala ni Bagyo Opong, temporaryo nga ginpauntat ang mga biyahe sang sakayan pandagat sa pila ka mga puerto sa norte nga bahin sa Negros Occidental. Sunod sa sea travel advisories nga ginpagwa sang Coast Guard Station Northern Negros Occidental, subong nga adlaw, wala sang biyahe gikan sa Sagay Feeder Port, Sagay City, kag Danao Port sa Escalante City, padulong Tabuelan, Cebu. Temporaryo man nga ginpauntat ang mga sea trips gikan San Carlos Port sa San Carlos City, padulong Toledo sa Cebu. Samtang ginsuspendi man ang operation sa mga bangka gikan Barangay Cadiz Viejo Finger Port sa Cadiz City, padulong Lahar Island Resort, vice versa. Gin-activate na sa Coast Guard ang ila Deployable Response Group sa bilog nga probinsya bilang preparasyon sa mga posible rescue kag evacuation operations. Nagpanugan ang Coast Guard sa mga mangingisda kag mga residente sa coastal areas nga likawan lang anay ang magpanagat, magulo aligmat kag magmonitor sang balita sining ation nga malain ang tiyempo. Sa number 9, nagdangat sa 7.4 million pesos ang sales sa unang adlaw sa Negros Trade Fair nga ginapatigayon sa karon sa SM Aura Premier sa Cadiz City. Ang pagkaon ang nangin pinakamabakal sunod sa kay Negros Trade Fair, co-share 39% sa kabilugan nga sales ang gikan sa food sector. Ang fashion sector naman ang nagasunod nga may 28% gikan sa total sales. Nagasunod ang gifts and housewares sa 15%. Ang nabilin gikan sa mga booth sa local government units. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kung ipaangin sa 2024 Day 1 nga sales, mas medyo magamay o kung manubo ang sales karon nga 2025. Tubtub pa sa September 28 ang 39th Negros Trade Fair. Nagapasalamat naman ang gobernador sa bulig sang tagdumalahan sang SM Aura Premier para matibong ang Negros Trade Fair. 7.4 million ang sales. It's slightly lower than the first day last year. So, but you know, I witnessed it. There were a lot of people on the first day, and I'm very thankful with the SM because on their own they did a lot of advertisement. All major newspapers, Facebook, na-mention din ang Negros Trade Fair na to. No? So, masalamat kita sa SM. Sa number 8, bangkay na sapwan sa suba sa Cadiz City. Isa ka nagakaagnas nga bangkay ang nasapwan sa Talabaan River, Sitio Kotkot sa Barangay Mabini, Cadiz City, Miyerkules sang hapon. Isa ka concerned citizen ang naglabay sa lugar kag nakita ang bangkay nga yara sa higas ng suba sa nabukid nga bahin sa Sitio Kotkot. Subong nga adlaw, positibo nga ginkilala sa iya himata ang bangkay nga si alias Mark, 29 anyos, pagi sa iya bayo, bag, tsinelas,
kag iban pa nga pagkabutang. Duha na kabulan nga ginapangita sang iya pamilya ang biktima nga ukon mayara sang nervous breakdown. Sa number 7, nagakaagnas nga bangkay nga nasapuan sa Talisay, nakilalan na. Base sa resulta sa DNA test, nag-match ang sample nga nakuha sa bangkay nga nasapuan sa barangay Matabang sa Talisay City, Negros Occidental sa atong Agosto 11 kag sa Amay Sini. Ginkilala sang iya himata ang biktima nga amo si Joseph Sabolbora, supervisor sa isa ka retail company sa Barangay Granada, Bacolod City. Taga Talisay si Sabolbora, apang temporaryo siya nga nagatiner sa boarding house sa Barangay Estefania sa Bacolod. Ulihi nga nakitaan sang iyang mga abyan si Sabolbora sa atong Hulyo 30. Naka-withdraw pa si Sabolbora sang kwarta gikan sa ATM sang isa ka convenience store sa Barangay Estefania antes ini nadula. Ginsubject sa DNA test ang nagakaagnas na nga bangkay, bangod dako ang pagpati sang pamilya nga si Sabolbora ini tungod may na-recover diri nga duha ka pustiso kag sapatos kag kaangay sa ginapanag-iyahan sang biktima. Nagapanawagan karon sa hustisyang pamilya kag mga abyan ni Sabolbora kag duyag nila madakpan kag mapasakaan sang kaso ang may kahimuan sang krimen. Sa number 6, Anay CAFGU patay sang gintiro samtang nagapreparar sang palanya punon. Isa ka 32 anyos nga katapos sa ato sang CAFGU ang gintiro sa sulod sang iya nga balay mga alas 10 kagabi sa sitio Banban, Barangay Bukalan, Canlaon City, Negros Oriental. Sa investigasyon sang PNP, nagapreparar sang panyapon ng biktima kauparing iya anak nga babayi sang gintiro sang wala pa makilala nga persona. Sunod sa PNP, ginparagan sang M16 rifle ang biktima kag naigo ini sang bala sa nagalain-lain nga parte sang iya nga lawas nga ginhalinan sang iya kamatayon. Gilayon nga nagpalagyo ang suspect. Nagapadayon ang investigasyon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang naghimo sini sa iya. Sa number 5, patrolman kag upod sini arestado matapos ginalegar magbaligya sang pusil sa La Castellana. Gindakop sa katapos ng Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit, Negros Island Region, upod ang La Castellana PNP ang isa ka pulis kag upod sini matapos ginalegar mabaklan sang pusil kabaylo sang 22,900 pesos nga cash sa Feria Street, Barangay Robles, sa La Castellana, Miyerkules sang hapon. Arestado si alias Genesis, isa ka pulis nga may ranggo nga patrolman, 31 anyos, residente sang La Castellana kag na-assign sa City Mobile Force Company sang Cebu City Police Office. Dakop man ang iya upod nga si alias Nino, 31 anyos, residente sang La Castellana. Nakuha sa ilang isa ka KG9 submachine pistol nga wala sang serial number, isa ka magazine na pulo ka bala, isa ka Toyota Vios nga salakyan, isa ka marked money kag 31 ka panid sang budol money. Ginkompiskar man ang caliber 9mm Jerson pistol nga service firearm sa pulis, isa ka issued magazine, 5 ka mga bala sang pistola kag isa ka holster. Gindala ang mga gindakop kag ang mga ebidensya sa CIDG NIR headquarters sa Bacolod City. Sa number 4, ginaprubahan na sang NBank sang Mount Canlaon Natural Park Protected Area Management Board ang pag-request sa DNR Secretary sa pag-authorize kay Governor Eugenio Jose Lacson sa pag-issue sa special permit para maklear ang Lahar sediments sa Ibid Creek sa Biak na Bato sa La Castellana. Sunod kay Governor Lacson, iga-forward pa
ang among request sa talatapan ni Secretary Rafael Lotilla kag magahulat sila sang sabat angot diri. Kung mahatagan sang otoridad ang gobernador, sarang siya makahatag sa pahanugot sa mga pribado nga kumpanya nga magpatuman sang clearing sa nagbara nga Ibid Creek. Sa ini nga pamaagi, damlag pa ginsiling sa gobernador nga mas mangin madasig ang trabaho kung ipaanggid sa sitwasyon karon. Sa presentation sa mga ANBank meeting, may 25,000 pa ka cubic meters sang Lahar sediments ang kinahanglan iga-clear gikan sa Ibid Creek. Kinahanglan nga maklear ang sapa bangod sa kada pagbunok sang ulan, hindi malikawan nga mayara sang pagbaha sa mga nanubaan nga bahin. Labi na nga wala na sang alagyan ang tubig tugas ang pagbara gikan sa Lahar sediments. That the governor can issue special permit to have the Lahar sediments cleared. And yes, by private group. And I specifically mentioned because originally the resolution stated in line with the dredging plan, but this is not part of the dredging plan. This is just special Lahar operation. Amo to gyapon gov ang 25,000 na cubic meter. Yeah, we will have to follow the 25 now, but we also asked them to make a study. In fact, DPWH, I think 100,000 na yata yan. No? So 3 kilometers. No? Sa number 3 travel agency nga may peke nga business permit na diskubre sa Business Permits and Licensing Office kag City Legal Office. Natutuban sa City Office nga TMT Travel and Tours, isa ka travel company nga ginalagar ang naga-operate nga wala sang husto nga dokumento kag nagagamit pa sang peke nga business permit. Ini matapos gamay nagdangop sa Business Permits and Licensing Office nga isa ka residente agud mag-verify sang legitimacy sang among kumpanya. Sa interview kay Attorney Vanessa N. Cabo, ang spokesperson sa City Legal Office, matapos mabato ng report, nagpatigay ng CLO sang ocular inspection sa opisina sang kumpanya nga ginasiling yara sa 888. Pag-abot nila sa lugar, nahibaluan nga non-existent o kung wala sang among opisina sa among mall. Dugang pa ni Cabo, mas nakumpirmar nga isa inikas ka matapos nga matukiban ang sala nga mga spelling sa mismo nga business permit pagkamit sang daan nga logo sa syudad, hindi maskam nga QR code kag hindi amo nga pirma ni Anay Mayor Alfredo Albi Benitez. Paandam sang CLO sa publiko o si saon gid-anay kung legitimate ang ginaistorya nga travel agency antes mag-transaksyon. And first time na mo niya na nakakuha gid kami ng business permit na fake coming from them. Actually, we will look at it because may pangalan eh. May owner's name in the name of Carl Joshua Luluca. Okay. And also naka-secure man kami ng mga screenshots of the conversation nila na gina-entice na niya ang nag-inquire. Sa number 2, may 12 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nag-cancel sa ilang face-to-face classes subong nga adlaw bangod sang Bagyo Upong. Samtang 3 naman kay LGU ang nag-suspend sang Suspend sang classes subong nga adlaw ang Silay, Victorias, Cadiz, Ibi Magalona, Manapla, Hinubaan kag Hinigaran. Ang Ilog, La Casillana, Sipalay, Isabela kag Binalbagan ang nag-suspend sang classes subong nga adlaw tubtubwas nga adlaw. Ang Ibi Magalona, Sipalay City kag Hinubaan ang mayara sang work suspension. Pathag ni Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, kung yara sa yellow rainfall warning, yara na sa tag sa ka-local chief executive ang discretion sa pag-cancel sang klase. Sinilama nga hapon gikan sa yellow, yara na sa orange rainfall warning ang Negros Occidental. Ang syudad sang Bacolod ang nag-suspend na sang klase
buwas nga adlaw. May suspension man sang klase ang tubo so buwas. Suno kay Irene Bell Plutenia, ang pamuno sang PDRRMO sa Negros Occidental, wala sang reported flooding kaina sang aga. May heavy rain sa pila ka lugar, mayara naman sa magalumon lamang. Napaidalo man sa signal number 1 ang Northern Negros, pero ang Southern Negros sarang sa gihapon maka-eksperyensya sa pag-ulan dala sang habagat. Naka-red alert sa karon ang Emergency Operations Center, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sang Negros Occidental, bangusang Bagyo Opong. Ini nagakasayuran nga naka-standby kag ready for deployment ang personnel kag assets and kaso na kinahanglan. Means nga ready for deployment ang aton nga mga teams naton in case mayara sa mga incidents na reported kag mga yung aton nga mga LGUs ang assistance sa aton. So ang aton nga mga water assets is on standby. Ang aton nga PSWD mayara naman sila sa mga preparations. Ang aton nga PHO mayara naman na naka-propositions naman nila ang mga gamit. As to the suspension of classes, again, gina-reiterate gid namon nga depende gid sa kay LGU sa ilang LCE if ma-declare sila sa ilang suspension of classes. Ang areas with the red rainfall alert, ang protocol is suspension sa work and classes. Ang orange is suspension sa classes until sa tertiary level. Pero ang yellow rainfall alert, ginahatag sa LGUs ang discretion sa pag-suspend sa work. Kag sa buwan, Northern Negros ang napaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sang pag-asa. Was sa kaagahon, ginapaabot ang paglandfall sang bagyo nga Opong. Ang Northern kag Eastern Samar ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 samtang nagapalapit sa Eastern Visayas ang bagyo nga Opong. Ang Northern Negros Occidental naman napaidalom sa Signal number 1. Sunod sa pag-asa, may tsansa pa nga magsaka ang ini nga mga wind signal samtang nagapalapit na ang bagyo. Mahimo nga may mga lugar pa nga mapaidalom sa signal number 4. Posible ini nga mga maga-landfall sa Northern Samar buwas sa kaagahon. Sa agaw kung sa hapon magalabay ini sa Bicol region kag magatabok sa Southern Luzon. Bisan may storm signal, may mga lugar nga mainit sa gihapon. Inabangod sunod sa pag-asa ang paghatag sang signal number 1, may lead time pa nga 36 oras para makapreparar ang mga pumuluyo. Bisan wala sa track sang bagyo ang Negros, mabunok nga ulan ang palaabuton, bangod ginapabaskog sini ang habagat nga nagadugang pagid sang madamol man nga ulan. Sabado sang hapon o kung sa gabi, mahimo ini magwa na sa PAR. Umaga. Samantala yung southwest monsoon or hanging habagat, in effect pa rin po at unti-unting pinalalakas nitong si Bagyong Opong po, no? Nakaka-apekto ito sa western side ng ating bansa, sa may Mimaropa, western portion ng Visayas, at ng Mindanao. At base rin sa ating latest satellite animation and sa ating analysis na rin po, no, hanggang sa mga unang araw po ng Oktubre, ay wala naman tayo nakikitang susunod pa dito kay Bagyong Opong. Sa Good Vibes, sa isa ka lunch buffet, ang mga board passers ng Riverside College kay inas ang udto. Ini ang pamaagi sang eskwelahan sa pagsaulog sang ilang nga nangin kadalagan. Yari ang report. Bilang selebrasyon, gin-treat sang Riverside College sa isa ka lunch buffet sa Vikings ang graduate sini nga nakapasar sa licensure exam para sa medical technology, nursing, pharmacy, physical therapy, psychometrician kag teachers. Personal nga gin-congratulate sang presidente kag chief executive officer sang Riverside College nga si Samuel Lee ang mga board passers nga karon suno sa iya magaserbe na nga bag-o nga leaders kag professionals. We hope that future graduates will be in position to follow the model and follow the path that you've taken. You've broken new paths. You've shown Riverside College community what can be done.
Thank you very much. We're so proud of you. Labing ginapabugal karon sa Riverside College ang programa sini sa Medical Technology. Kay man, sining 2025 sa March kag August nga Medical Technology Licensure Examination, sunod-sunod nga 100% ang ilan nangin passing rate. Ginsiling ni Jade Sunico, ang Dean sang College of Medical Technology, may ginakabig sila nga nurturing environment lakip na innovative technology para ma-equip ang tagsa ka estudyante. Dugang pa niya, ang ilang nga programa, since day 1 pa lamang sang estudyante, ang nadisenyo na nga ang tuyo makapasar sila sa ilang nga pagkuha sang board exams kag malapot ang ilang nga mga handom. The use of our innovative technologies. For example, we have a modern laboratory. We have also digital tools and digital apps that fit the kind of generations, the students we have right now in Riverside. Of course, the Generation Z, more on the use of technology because technology is the future. That's why we're embedding technology and at the same time our nurturing processes in Riverside College. I think coupled with that, that's our secret. Maga-invest pagid sila sa patag sang technology sa ilang nga curriculum. Suno kay Sunico. Sa ini nga pamaagi, mangin future ready pagid ang mga estudyante. Upod man ang faculty and staff sang eskwelahan sa Viking Street sa pagbuyog sa kadalagan sang tanan nga board passers sa tunga sang pagpangabudlay nga ila ginagyan. Of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers. Kay Gloria Bantigue, good evening Digicast NIR. Ma'am Barbara Mijares, keep safe everyone. God bless us all. Mirna Garrido Clavel, good eve Digicast watching from Payao. Kay Jers RDO Marquez, maulanon nga panahon Digicast Negros Island region, keep safe lang ang tanan. Salvador Española, good evening Digicast, good evening Barbara, good evening man sir. Romel Mahilom Galio, good evening sa imo sir. Maricon Songkip Valladores, maayong gabi Ma'am Barbara, kag maayong gabi Digicast Negros watching from Fairview, Quezon City. Jenny Gel, thank you Digicast crew and Barbara. Putro Falls, Mountain Resort and Cafe, good evening. Kay Sir Andre Tahonera, good evening na sir sa imo. And Nelson Marvin Aurino Leonora, halong sa Baguio, NIR, Pilipinas. Kag of course, kita nag-remind sa aton nga mga followers nga magbantay gid kita sa balita, labi na nga malain ang panahon sa karon. And of course, magsunod kita sa advice ng aton nga respective ng mga authorities. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tugtubwas. Ako si Barbara Mijares, Mind Gabi.